Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapin syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 30 minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Mayong gabi, Banwa, kamusta na kamo tanan? Welcome sa Iloilo Newsline. Diri sa programa Iloilo Night Watch. Nagapangalagad ng ini nga programa Tob Las 10. Agod sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita upod sa atong mga ka-newsline reporters. Agosto 27, 2021. Palihog like, share kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimeras Newsline. Kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Sa mga listeners namon sa kabukiran, kadagatan, man sa kaumahan, kag sa iban nga pungsod, kumusta na kamutanan? Kabay pa nga okay lang kamutanan ha? Samtang nga nagahilay-hilay, samtang nga nagapahuway-huway. Amon kamo hatagan sa mga balita nga natipon subong adlaw. Standby sa atong nga mga listeners, standby sa atong nga mga viewers. Biyernes kita subong. Biyernes kita. Pero halong-halong kita. Makon mo para nyo mabalaan, gulpi nag-spike subong nga mga na-infect sa COVID-19 sa banwa sa nga Igbaraswit. Nagalabo to 29 tanang bilog to na-infect sa nga COVID. Imo na sa mga tikang ang ilang mga lideres sa Igbaras kung ano ang dapat nga paghimoon para nga hindi na magdugang pa ang mga na ma-infect sa nga COVID-19. So amo ni ang ilang pagpanganda to nga dapat nga magpabilin ng anay sa ila tagsa-tagsa ka mga balay. Hindi sagad pinakadto pa kare kay basib lang mabutang sa alang-alang kagag basib lang nga mag-swords. Amon ini ang ginakabalakan sang ilang mga lideres. Ilabi na ni Mayor James Esmeralda. Standby sa atong nga mga listeners kag mga viewers. Standby man sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga newsline reporters. Ara na pag-asa, wala sa gyapon. Ang pag-asa ginasamtang ginahulat-hulat nato ng pag-asa, yari ang aton nga mga headlines. Standby lang kay i-check nato na ang sitwasyon sa nga panahon. Yara na sa aton nga linya ang pag-asa Iloilo. Naka-standby si John Michael Jongol, naka-standby sa linya. Iloilo Newsline Weather Update. John, mayong gabi. Welcome sa Iloilo Newsline, si Johnny Diaz. Yes sir, mayong gabi. Mayong gabi sa tanan nga tagpalamatik. Garing latest update sa panahon sining adlaw August 27, 2021.
Ang ITCZ ang mag-apekto sa Southern Luzon, sa Visayas, sa Mindanao. Ang Western Visayas dalat ng ITCZ na magalo mo na kalangitan, mga lapta-lapta ang mga pagulan kag mga thunderstorms. Hangin suman sa Western Visayas may natubtob kasarangan, gikan nabagat na nasilangan, may makanay tubtob kasarangan man yung mga pagbabad sa kadagatan. Temperatura sa buong sa Iloilo, 25 to 31 degrees Celsius. Aton nga adlaw nagtunod sa 6:12 sininga Kasisidmon, pagasila alas 5:40 buwas sa aga. Ang matong latest update sa panahon gikan diri sa Pag-asa Iloilo, John Michael Jong. Huwag man ta sa gyapon sa weather disturbance dyan. Yes sir, sa subong ay kasami na siklatan nga LPA or bagyong posible mag-apekto sa kanto. Thank you so much, John Michael Jongon, sir. Welcome sir kag Mayong gabi. Iloilo Newsline Weather Update. 35 minutos na nakaligad sa alas 8 sa aton nga mga headlines. President Rodrigo Duterte nagaplano nga ideklarar nga martial law ang Metro Manila agod malimpihan ang mga drainage system. Higko na gid nga. Face-to-face classes sa mga pilot schools ginakonsiderar ni President Rodrigo Duterte. Luyag ni President Duterte makita ang plano sang DepEd, DOH kag IATF. Sa dugang nga impormasyon, Alliance of Health Workers nagpanawagan sa DOH nga i-release na ang tanan nga COVID-19 benefits sang mga health workers. Samtang presidente sang Alliance of Health Workers sa Metro Manila nagapabalo sa DOH nga kung hindi mahatag ang mga benepisyo, magalonsar sila sang hublag protesta sa Setyembre 1. Pamilya sa napatay sa Sebaste Antique nagreklamo bangod ginlamudan pamulitika ang pagpalubong sa ilang himata. Sa dugang pag-iid nga informasyon, tanan nga private motor vehicle inspection centers sa Region 6 hindi mandatory ang pagpaigsamin sa ilas ang mga salakyan nga magparinyo sa LTO. Transaction sa municipal government sang Nueva Valencia ginuntat temporaryo kaina. Kag samtang mga beach resorts kag tourist destination sarado sa gyapon. Shooting incident sa Haniway, Iloilo. May ginlabo man sa Uton, Iloilo kag wanted person arestado sa Lambunaw. Isa kagatos nga kama ginpadala sang Philippine National Red Cross sa Cagayan Valley Medical Center. Kag may araman kita sang COVID-19 update sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. Trantay 7 minutos na nakaligad sa alas 8 padayon kamo nga nagapamati sa Iloilo Newsline. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Gapangita bala kamo sang puro nga buko shake magkadto sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City, kag pangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, affordable sa tanan kag saburuso katama. Ginagarantiya namon sa inyo nga pure nga buko ang ginahimo nga shake bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crushed ice ang ginagamit kag wala sang kulba bangod kemis ang nagtempla sang Sweetie Buko Shake. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. Kag may ara man kita sa Food Panda sang Sweetie Buko Shake. Sa mga ka-newsline naton, palihog na hugta nyo na ang inyong nga paha. Yayari na ang ton nga kaundan sa mga informasyon. President Rodrigo Duterte nagaplanong ideklarar kuno nga martial law ang Metro Manila. Bangod nga tama gigkahig ko kuno mga kanal to drainage system. Awa mo gid lang ni deklarar mo gid nga martial law hindi pwede mambalani ang mga tao dito sa Manila. Pamangkot, wala na diayan pamulitika naman. Yari ang payag ni President Rodrigo Duterte
sa iyang talk to the nation sang nagligad sini nga gabi, no? So pamatian naton ang pahayag sa aton nga presidente. Alam mo kasi, dapat maintindihan ng Pilipino na yung mga estero or waterways noon, talagang Courtesy sa sinadya PTV. noong unang panahon para makalabas ang tubig. At ngayon, yung estero, ginawa ninyong tapunan ng basura, stagnant, and it has bred a lot of millions of germs there to the detriment, deleterious health to the public. Ang hindi kasi nila maintindihan, yung estero, baka akala ninyo yan dyan. Yan sana pupunta doon sa rivers, then the rivers would empty its waters in Manila Bay. Ngayon, ang tubig na lolan ang tubig may lalabasan talaga, hindi pwedeng wala. So kaya yung tubig, maghanap ng low area kung saan siya makaikot para makadating doon sa lowest portion ng lupa ng mundo. Dito sa atin, sa Manila, Metro Manila, lahat ng mga estero, rivers dyan, papunta talaga yan sa Manila Bay. So do not be surprised. There are a lot of critics always taking measurements of how much coliform ang nandiyan. Coliform is yung dumi, lahat na, mikrobyo. Hindi nila na isi-isip na yung rivers na yan, papunta talaga sa Manila Bay. Hindi mo pwedeng ikutin yan kasi maghanap ng low areas yan, so dadaan. Na ngayon, unless you improve the esteros, the cleanliness of the esteros, at saka itong mga lahat, yung lahat na kanal, pupunta lahat yan sa Manila. Pasig din, Manila Bay. Yung lahat ng dumi dyan sa Pasig, papunta talaga ng dagat yan. So sabihin ninyo, minsan, yung mga tao na parang marunong, i-measure nila yung tubig, tapos sabihin, there are so many coliforms, ganon. Ang mga taga-gobyerno na matagal na, tumanda na, sabihin sa'yo, buksan mo muna yung estero. Linisin mo. At gawaan mo talaga ng daan. Hindi mo lang walang daan, hindi stagnant yan. Yung iba, sarado na. Yung iba, tinambakan na ng lupa, bahay na. Maraming estero na sarado na kasi ginawang parte ng subdivision. You know, these things cannot be addressed in an ordinary day, in an ordinary working day in government. Kasi magkakaroon ka ng kaso niyan, TRO dito, TRO doon. Much as I would like to proceed with my job unhampered, unbridled, I cannot because I have to contend with democracy and the courts. Well, they have every right to tingnan muna natin, kasuhan natin. So yung kaso, libo yung kaso araw-araw. Kung criminal case nga, mag-hearing ngayon, arraignment, basahan ka ng demanda, ang next hearing ninyo is 2 months after. Yan ang realidad ng So itong mga pasaway sa Bisaya, pasaway, magsigig saway, yung palaging magsigig pasaway, gamitin ninyo muna utak ninyo. Mag-umpisa kayo doon sa where to start, where to begin. We begin with the cleaning of the esteros. You cooperate with Secretary Simato, and we have to provide dredging equipment.
Hindi na mo madadala ng palayan. Kailangan i-dredge na talaga natin, including these terrors, and if need be, destroy all houses. At yung mga esteros na dinakaw ng subdivisions, buksan, pilitin mo. But this cannot be done in an ordinary day. Alam mo, hindi na ako maging presidente. But you need another martial law power for a president someday to do this thing. Yung walang TRO, basta yung mali, ano yung original mapa, yun ang sundin. Then this country could find a relief of what it is now in a quagmire of our country. Amo to ang tingog ni President Rodrigo Duterte. Nga damong taramhak ni. Damo ni nga waslik lang, waslik buwan sa wala, waslik to nga mga tao sang ilang nga mahigo. Nga kadto sa gyapon ni sa Manila Bay, kag nagadirekta sa dagat. Nga angay ni sa sunod nga leader, dapat ideklarar yang nga martial law. So, ideklara nga martial law para nga matagan leksyon ang mga tao nga mga taramhak. Tingin deklaran mo gid martial law no kung pwede malang ninyo mambalanto ang mga nagatayong da o kung ang iyang drainage system nagagwa da sa Manila Bay, no? I-require sila sa nga DNR nga dapat may ara da silang panawag ano na sa ngayong panawag nga antes magwa limpyo na bala, no? May ara dira sila nga o ma-filter na nila ari yung MCT dio magwa limpyo na, hindi sa gyapon nga higko nga naga tuling-tuling da asinsya sa nagapanyapon. So dapat striktuhon sang taga-DNR kay ila ini trabaho upod sa taga DPWH da kay masig kot lang na das karsada ti striktuhon nila tanawon sa Mayo kay sila malang ni ang nakaibalo kung may isisi na da may environment compliance certificate ang pagbutang nila sang drainage system nila da. Hindi nga sila nga deklarar mo martial law dayon. So, budlay na. No? Dapat tanawon anay ni sang mga ahensya sang gobyerno, hindi kayang una makatanaw pa una nga maghambal na da ang presidente. Why niya nag-function ng mga ahensya sang gobyerno nga? Ang presidente pa una nakaibalo? Dapat tanawon ninyo na kamo nga ahensya sang gobyerno. 48 minutos na nakaligad sa alas 8. More power Iloilo, bringing more to life. Gusto nyo magbakas ng preska nga isda? Kadto kamo sa Crossing Patio, Dueñas, Iloilo. Kag mag-asawa nagabaligya sang preska nga maisda nga sanday digol kag nadyama. Kung may okasyon kamo, pwede gid kamo makapangabay sa ila nga lutuan kamo kay maayo gid magluto ang mag-asawa. Gusto nyo man magbakas ng itlog, kadto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este Santa Barbara, Iloilo. My telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm preska kag barato. Ang Egger Farm ginapanagiyanan day William kag Josie Lagman.
Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. Mayong gabi kay Precious Cabalonga, Gemma Cabalonga kag kay Tokadoy, kay Bobby Estember, Carlos Zaldivar Refugio Jr., Cheryl Malunes, Marisa Caluberan, Hernani de la Cruz Galvez, Leslie Londonio, kay Rona Amaba, Josie Lagman, Janelle Hilario, Nolly Diaz, Mary Grace Bautista, Nicole Cabagua, Joseph Franzuela, kag Terry Paz Raw. Kag sa aton mga ka-newsline, paliog like, share kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimeras Newsline. Kag paliog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Sa mga ka-newsline naton sa mga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday kay Tarichel Olikino. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to Happy birthday sa tanan-tanan naton nga mga ka-newsline. you. Sa mga manog birthday palang advance, happy birthday. Happy birthday to you. Kabay pa nga mag-enjoy kamo sa inyo nga kadlawan. ...52 minutos na nakaligad sa alas 8. Ipabati ta sa inyo ang presidente sa Alliance of Health Workers nga si Robert Mendoza. May kang tanan sa ilang ginapalabot sa DOH nga kung hindi mahatag ang benepisyo, magalunsar sila sang hublag protesta sa Setyembre 1. Now, magahublag sila magahiwat sila sang hublag protesta sa Setyembre 1. Standby sa kay Ross Alinsangaw ang panguna man sa Alliance of Health Workers diri sa Western Visayas. Ipabati tauna si Mr. Robert Mendoza, ang National President sa Alliance of Health Workers. Napakahalaga po ito, sir, dahil alam po natin na marami na pinagkakasakit sa mga health workers at marami na pumamatay. At sa issue ng napakababang sahod, talagang mahihirapan talaga ang mga health workers ko na makapag-compensate dun sa pagkakang presyo ng bilihin, dun sa pagbili ng gamot. So, importante po, mahalaga na maibigay ito mga benepisyo para pandagdag dun sa mga araw-araw na gastos ng ating mga health workers. Mayroong malakihang protesta na po, yung parang culmination sa September 1 po at 9 o'clock in the morning. Naganapin dito sa Department of Health at doon na natin na-arrestuhin si Secretary Doke at dapat managot at dapat singilin at dapat panagutin na si Secretary Doke sa kanyang kapabayaan dito sa pagbibigay ng mga benepisyo ng mga health workers. Si Mr. Robert Mendoza. So, muning ilang palabot sa DOH hasta ang pag-request
sa presidente nga palinon na sa serbisyo da sa DOH si Secretary Francisco Duque kay daw wala man sang mihay kag mihoy sa iya departamento. Kaya hasta subong ang mga benepisyo sa COVID-19 under sa bayanihan to, way pamahatag sa mga health workers. Nabalan ng sang iban nga health workers ang parte ni sa SRA, Special Rest Allowance. Why hindi nila mabalan ang ila hazard pay? Nga may kuluhaon sila ang mat nila. No? Milan, transportation, kag ang ila na sa board and lodging panila na no? Dala na no? Accommodation na siya. Sa mat na, dala na Ti, way paganay mahatag ni. Pabuyan-buyanan lang sa taga DOH, ano palipat-lipatan nyo? Pagkatapos pasalang mo to sa mga ngalan, nga siling abi nakakuha na sila, gali wala. Bilyon ang budget. How come nga wala pa ninyo ma-release na? Yara sa atong linya, ang Alliance of Health Workers diri sa Western Visayas, nga nagapanguna man sa organisar sa sining mga tikang bangkabulig sa mga health workers. Ross Alinsangaw. Ross, mayong gabi. Si Johnny Diaz kag si Swet ang upod nimo. Mayong gabi. Sa inungat palamati, Action Johnny. Iloilo Newsline kita. Dire sa Iloilo Newsline. Newsline Johnny. Just line. Okay. Newsline. Sorry. Ross, gusto lang namon mabalaan. No? Mga pila ka health workers diri sa Western Visayas ang wala pa makabaton sa mga benepisyo nga halin sa bayanihan to. Una sa tanan, sa pagkamatuod lang diri sa aton sa Iloilo or sa Western Visayas, halos tanan yung mga health workers wala makahibalo kung ano nga mga benefits ang dapat nga i-enjoy nila under sa bayanihan to. Ang una gid nga wala sila makahibalo nga may ara tani sila dapat nga meals, accommodation, and transportation allowance under na siya sa bayanihan to. Sa ginatamdan na kung diri nga memo alin sa DOH, ang Western Visayas para na bilong sa Cluster 2. So, ang Cluster 2, dapat nagabaton sila sang 1,800 per person, per pax. Samtang naga-duty sila sa health facilities, hospital, may na siya, ukon RHU, ukon iban nga health facilities, public man na siya, ukon to private nga mga entities. Ang ikatatlo, siyempre amoy ng allowance, ang SRA, nga subong, amo lang na nahibalaan sa aton ng mga health workers. Diri sa aton, sa Iloilo, madamo pa sa wala makabaton sa sining SRA. Suno sa amon nga palamang kutanon sa mga health workers, halin sa district hospital, wala pa sila ka makabaton. Samtang may ara naman yung mga LGUs, ang underbalas sa Rural Health Unit, na nakabaton naman. Pero as of kaina, wala pa kabalo ang ako nga gin-interview kung ano nga period ang coverage ng iyang SRA kag kung pila gid bala ang iyang nabaton kada adlaw. Base December to April lang na. Ang SRA Base ang sa NCR, sir, ang ginaisip nila dito sa iba natin yung mga hospital dito under sa DOH. January to June mo ang ilang count isip. But ang balon dire, ang iban dire, wala pa sila kabalo kung pilagi ang i-release. Tapos tani sir, under the bayanihan to, may ara tani nga benefits pa gid naton nga mga health workers, public man siya o private, ang
active hazard duty pay. Oh, na. Oh. Ini-entitled ni ang tanan ng mga health workers nga ara nag-duty sa hospital. Tapos, libre nga PPEs, Hmm. mandatory testing Oh. sa tanan nga health workers. Tapos, compensation sa mga health workers kung magmasakit sila sa COVID. Oh. Cover na da sila. Sa free hospitalization. So, sir, under sa Bayanihan to Heal as One, Bayanihan 2, may 8 ka mga benefits ang mga health workers sa public man siya o kung sa private nagatrabaho nga madamo ang wala makahibalo nga dapat ni-enjoy nila ini. Hmm. Ining mat, sir, nagapamangkot ang iba ni health workers. Ano inang mat? Wala kami sila makabati. Oh. Wala sila kahibalo nga dapat gina-enjoy nila ina kay naalak na ina para sa ila sang budget halin sang 2020 pa nga budget. Oh. So, ang iba niya, hasta lang sa SRA. Why sila kabalo nga may hazard pay sila, may mat pa sila, nga kuhaon nga dapat i-enjoy ni nila samtang nga naga-duty sa private man o kung public hospitals. Ha? Hello, sir. Sorry, Oo. sir. Hindi ako makabati maayo. Siling ko, dapat nga ma-enjoy, makuha nila ng hazard pay, makuha nilang mat, hindi lang gid yung SRA. Hello? Hello? Okay. Leo ko dari dayal. Ay. Andar ni. I-check dason, i-check. Na dasig ka. Para mabatian ta, no? Si Ross Alinsangaw, ang Alliance of Health Workers dili sa Panayaylan, Western Visayas. Gusto ta nga balaan ng update na di. Kay budlay na to nga mawadan kita di mga health workers. Kung hinali nga maguntat sila sa pag-duty, ano matabo sa mga pasyente? Ano matabo sa mga hospital na da? Basi mabutang sa alang-alang ang mga nagatinga da nga mga pasyente da. Kung hinali nga hindi mahingagaw ni isang DOH, ginsilingan na ni sila sa mga senador, si Secretary Duque, ang mga undersecretaries, ginsilingan na sila nga double time sila. Kay kung ninali nga daparyo nila nga sa soldado, may mga lintang-lintang nga mga ranggo na mo. Kung ang imo nga mga soldado to, kung magpalya, ano matabo? Mabutang ka mo sa alang-alang. Dapat maayo ang imo soldado. No? Physically fit ang imo nga soldado. Kahibalo mag-away. Ang sa health workers daw sila ini ang mga soldado. Kung hinali nga pabayan, hindi pagsuportaran, basi mabutang sa alang-alang kag basi mag-surrender ang aton nga mga health workers. Kung hinali nga mag-surrender ang aton health workers, kay makadto sila upod sa hublag protesta, untat sila sa pagserbisyo, mabutang sa alang-alang ang ikaayong lawas sa mga pasyente nga ara na confine sa nagkalain-lain nga hospitals. Amo ina ang dapat nga panumdumon sa taga DOH. Kay kung hindi nila ini matalupangod, kay madugay na ang budget nga na-release ang DBM, hindi pa nila pag-ihatag ni, ay anong plano nyo? Da pariho lang ni nga ginasabutahin nyo ang administrasyon sang presidente. Kaya nga, ara ng budget na-release na sang DBM.
na-release na nakagwa ng budget. Balikan ta si Ross Alinsangaw sang Alliance of Health Workers. Ma'am, pasensya na utod kita. Hello. Hello, ma'am. Hello, Ma'am Ross. Hello. Hello, Ma'am Ross. Sir? Oo, batian mo na po. Oo, kalain sang signal, sir. Hindi ko ka, ano. Subong okay na? Sa subong okay na? Duga ang bulyong na palihog sa dala. Subong, ma'am. Okay na, ma'am? Okay na nga ton nga kwanda signal? Oh. Testingan taliwat no, ang signal para mabalaan naton no ma-check ta sa mayo. Ligo ko na okay na ara. Sige. I-counter check anay ang signal kung no, okay. Ay para man nga makatayo yon kita sa pag-interview kay may mga lalagson pa kita nga mga impormasyon no. Mayong gabi kay Kagawad Betty Malion Talavera, kay Terry Paz Rojo, Josan Bautista Jo, Lionel Pagontalan Banggiao, kay Antiting, kay Tolando, kay Doc Ronnie, kag kay Linlin. Diraman kay Mary Joy Castiva, Mary Eve Santia, Bing Pabiona, kay John Sapio, Rovan Alave Adjo, kag John Azazel mayong gabi. Mayong gabi man sa mga drivers naton da sa nga nagapamati kag sa taxi driver sa kay pare Raul Gordobe kag sa may iban pang mga kupdanan niya mayong gabi sa inyong tanan. Kag sa mga katapos sa media nga nagamonitor diri sa Iloilo Newsline, salamat gid kay Bing Pabiona kag iban pang mga media dira nga nagatanaw kag nagapamati. Thank you so much sa inyo tanan-tanan. Balikan ta ang aton nga signal sa kay Ross Alinsangaw sa Alliance of Health Workers. Ross, pasensya na utod kita. Okay na nga mon sulod si mo. Hello, Ross. Hello? Hello? Insilingan mo siya nga plastaran ay. Pa-distansya ha. Kay para nga makakanta karon makuha na sa maburon kung tama mo ka subol, no? Pa-distansya kag patubanga lang ang kanya mouthpiece da palihog. Okay. Gakautod. Ross nagakautod ang imo signal palihog sa steady anay. Steady anay kay mo gadula-dula ni ang signal sa nga kanyo sa nga telecom company gabi amo man ni dula-dula sila. So tingwan ta balikan ta ang aton nga impormasyon sa kay Ross Alinsangaw. Ngay gulpi lang na utod kaina ang iyang signal. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. EDS Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabaligya sa partahan sa balay, hamba kag lumber products. Nagabaligya man sa sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. Salamat sa pag-follow sa Iloilo Newsline kay Melchor Soberon and Maria Catherine Fandagani. Kagdiraman kay Harlon Garcia.
Mayong gabi kay Olivia Saspa Marcelino from Aklan Village, Difon, Quirino. Kay Kagawad Melanie Regacho Cabalonga, kag kay Ricardo Cabalonga. Diraman kay Tal Leslie Londonio, kay Pamski Santelian, sa kay Missy Jen, kay Mamerly De Casion, William Casio Jr., Hazel Calataro, kay John Beliran, Dina Magallanes, Cheryl Malunes, kay Ta Elsie Marin, kag Tito Marin, kay Bimbo Marshall, Yami Garcia, Draman sa kay Josie Lagman, kay Gabriel Cantomayor, Orly Cabalfin, Rovan Alave Adjo, kag Luz Legaspi Claveria. Sa kay Lionel Paguntalan, kay Yeyen Evora, kag Lily Tahom Shine, sa listeners sang Gimaras Newsline. Diraman kay Amy King, kag Wamsi Joy C. Mayong gabi. Load Lift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-ubra sa mga building kapareho sang mansyon kag mga balay. Naga-design man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geho, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kon parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarket sa Luzon area, ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rusem@yahoo.com. Mayong gabi kay Marcy Verano Saspa, Rodeline Manayan Saspa, kay Jerome Filemon from Kawayan City, Isabela, kay Emily Tobiera Diadjo, kay Joy Pamosino Pioquinto, diraman kay nong B-Boy, kag kay nang Jackie Kentemian, kay Tu Junior, kay Mike, kag kay Odi Gift, kay Agnes Guiñez, kay Divina Marcelino Sausa, kay Ma'am Lerma Talite, Jen Adagan, Lanuel Tipuan, kay Bernard Ignacio, Rona Amaba, Cirilo Tupas, kay Digol Panes, Charitahan, Ruben Asistido, Love Soberano, J. Tanate Campo Sagrado, Vic Guardapis, kay Julian Bautista de Celos, kag Angel Mine Alave, mayong gabi. Standby lang sa maton nga mga ka-newsline. Kay balikan to ka dugay-dugay si Roth. Gadula-dula ang signal sa nga duha ni ka network. Smart kag ang globo, gadula-dula signal nila. Sa mga mga ka-newsline naton dira man sa abroad, mayong gabi sa inyong nga tanan. Kabay pa nga like, share and follow nyo. Kag ma-subscribe nyo ang YouTube channel sang Iloilo Newsline. Sa mga security guards naton nga naga-duty, mayong gabi sa inyong tanan. Kaga dira man sa aton nga mga listeners sa sa gani sa Ceres Terminal, sa mga Blue Guards, subong man sa mga empleyado sang Ceres Terminal, mayong gabi sa inyong tanan. Sa mga barangay officials nga naga pulaw-pulaw, naga monitor
diri sa Iloilo Newsline. Thank you so much. No? Thank you so much. So sa mga tricycle driver nga may mga wifi nga naga-monitor man kag sa mga mga service crew, no? Ilabi na sa Sweetie Bokushek. Thank you so much sa inyong pagtanaw. Kay Nong Jo ay nang Rosda sa vendors naton kag sa mga porter sang Ceres Terminal mayong gabi. Dira man kay Zal Calataro, kay Totabong, kay Jao, kag kay Jipoy Gumbok, kay Tapadang, Torodel, kay Tolue, Eileen Andres Sorsano, Orly Cabalfin, Eda Joy Bono, Juris Jade, Pat Marshall, sa kay Tacheriel Tototong, kay Bibi, kag kay Toto Child, kag sa Lucendo family. Dira man kay Jomel Siwagan, kag sa Spirit Division, kay Major Sinon Pansito. Sa kay Draman kay Romel Santa Ana, Nida Hor Kakabison, kag Martin Bautista, mayong gabi. Standby, balikan ta si Rosalyn Sangaw. Ros, pasensya na utod kita. Oo, mayong gabi. Oo, mamangkot na lang kita. Anong plano nyo sa Setyembre 1 kay may plano ang nasyonal nga magahiwat sila sang hublaga protesta? Diri sa mga regions, particular diri sa aton Iloilo, pagi man sa ibong nga programa, kami nagatanawagan sa mga health workers, sa private man siya o kung sa public na mga health facilities, nga aton updan o kung suportahon ang ining protest action sang aton nga mga kaupod ni health workers sa Manila, pagi sa pagsuksok sang pulang ribbon, red armband wearing, o kon ribbon, o kon mga t-shirt nga pula, para ipakita ang atong suporta sa pagdemanda sa mga benepisyo nga dapat madugay na ginbaton sa mga health workers apang asa subong madamo pagid ang wala nakabaton sini. Oo. So, ang jutay lang ang nakabaton sang SRA, pero ang iban, why pa makabaton sang ilang amat, kag ang hazard pay. Oo, madamo diri ang wala nakabaton. Kagkabin pag iniling sir ang meals transportation, accommodation allowance, makaluluoy lang iya ang diri sa mga regions. Kay ang pamangkot sa mga health workers, ano ina iyang mat, wala kami sila makabati. Wala sila kahibalo nga dapat nagabaton sila parihuman sa iban nga mga health workers sa aton iban nga mga DOH hospital. Oo. Kag isa pa diri nga ginhatagan na ni sa instruction si Secretary Duque sa DOH nga dapat tadlungon ini ang ilang mga select sa nagligad nga COVID area lang to nga affected ang mga naga-duty ito sa COVID areas mula makabaton. Tiginambalanan ni siya sa mga senador nga dapat tanan makabaton nga ara sa ospital bangod airborne ini ang COVID kag wala man sang ginapasino way man sa may ginapili kung may ara siya nga latnan. Ambot ko na hatagan niya na instruction ang mga regional directors niya, Ma'am Roth Alinsangaw? Oo, matudin na kagang nagresulta nga may ara na nga mga LGUs, ini aton mga health workers nga nagatrabaho sa rural health units nga ginreleasean na sila sang treasurer sa ilang banwa sang sining SRA. So nakabato na ang iban nga health workers.
Pero sa aton nga mga district hospitals, under sa probinsya, daw wala pagid kami na monitor nga nakabaton na. Kay sa aton man nga batian sa nagigad, nga ginapreparal pa lang ang payroll diri sa provincial capital. Gintro channel na nila sa mga LGU mo. Magluwas lang sa private hospital, ginatagan na instruction sila nga hindi na ipagipagi sa LGU. Rekta na naiya sa mga chiefs ang hospital sa private, kag mayara lang sila da nga memorandum of agreement nga dapat nga ipa-comply. Kag dapat i-check ini sang taga DOH kung comply sang chiefs ang hospital ang pag-release na sa mga benefits sa mga health workers sa Ma'am Rosa Alinsangaw. Ginamonitor nyo man ang ilang nga releasing ni? Oo, pamangkot man namon ang aton nga mga health workers sa mga private hospitals. So far, wala pagid so nakahambal nga nakabaton sila. Oo. Isa pagid abi diri ang Sir Jami, bangod niya ang DOH ng pagwasa niya nga memo na i-release apang sa pagkadamo sa mga requirements o mga mapilis na kinahanglan i-required. So, ang hambal nga ni isang aton nga mga health workers, aton nga mga person sa dito sa Manila, nga nagahatag man sila sa benefit, apang ginasilutan pa nila ang mga health workers ukon ng admin agud sa pag-comply sa mga requirements. Nga nakahibalo man sila, nga ini sila nagaserbisyo yasang tutuod sa mga pasyente. Tindi Kag, ang may capacity, sir, para nga mag-monitor, hibaluon kung sino ang nakabaton kag wala, syempre, ang Department of Health mismo, bangod ara ina sa idalom nila ang aton nga mga health workers. Oo. Kag isa pa, ang ginatagan instruction si Secretary Duque, kung may ara nga mga lideres da sa kada hospital, kung maghatag sila sa nga benepisyo paagi sa chiefs ang hospital, pabalon man nila ang leader dira sang health workers nga arada sa hospital para transparent. Tinaghando man na Secretary Duque, ambot na comply ini nila. Hello? Hello, sir. Oo. Oo, nag-copy ka, sir. Siling ko ambot ko na comply ini sang DOH kay ginatagan na instruction ni si Secretary Duque ikabati man ni mga yusik nga kung ninali nga mag-release sila sa benefits, pabalon nila kung sinong leader da sa mga health workers sa hospital para transparent. Actually, raton yung mga health workers siya nga may ara aktibo nga mga opisyal sa nga asosasyon kag union, madasig sila makahibalo. Ining ugali, ining aton nga mga health workers, aton nga mga hospital, nga hindi aktibo ang ila asosasyon o kung na ilang mga unions, hindi man sila makahibalo dali-dali, sa tagaulat na lang sila. Amo gani nga nagapanawagan kami sa mga health workers sa public man o kung private nga mga health facilities nga ining panawagan para sa September 1 i-suportahon din naton ini kay ang pagtulod sa DOH nga ihatag na ini sa mga health workers intended gini para sa tanan kagani kung ihatag ina dapat tanan makabaton. Amo gani. So kabay patani nga matawuhan man yung taga DOH, makonsensya man sila kay na-release na nasang DBM mo. May ara na budget kag ang may ginpakita na to sila nga napanghatag na nila gali iban way pa makakuha. Sige, hibalo naton ni sa masunod nga mga inadlaw. Ma'am Rosa Alinsangaw, thank you so much. Madamong yun nga salamat. Okay, nautod naman siya. Okay. Pasalamatin na lang palihog, Noy. Pasalamatin na lang. ...24 minutos na nakaligas sa alas 9. More power, Iloilo, bringing more to life.
CL Diaz Puti Supply nga namtang sa Barangay Bagakay, Cagacienda, Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. May ara man ginabaligya ang mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta kay mahapos istoryahon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply. Kadtuan ta ang report sa aton koneksyon nagikan sa probinsya sang Antique. Ambot ko napalubong na to ang himata to sang isak pamilya to nga hindi ko no mapalubong to kung wala sang clearance alin sa mayor. Namalisensya kagid sa mayor, hambal sang si Paul Torero. Gamuson to nilang bangkay. Kung mga nagapamulitika ka mo, ibutang nyo na sa insakto. Ina nalisdan, basi magalburuto ng pamilya, kagano pang matabo sinyo da. Mayong gabi kay Efren Dorias Alvarado kag John Bran Barido, diraman kay nang Juliet Barido. So tingwan ta nga ma-check ni ang signal ni Newsline na Romeng Antonio direkta sa probinsya sang Antique. Kay gin-follow up niya ini. Gin-follow up niya ang ining informasyon. Alang-alang siya? Alang-alang? Okay na alang-alang karon lang mabalikan ta lang ang report ni partner Romeng Antonio. So, kadtuan tanay ang report ni Danny Villases kay para man nga ma-check man naton kung kumusta tong ni Valencia kay na suspend na temporaryo ang transaksyones sa munisipyo sa Nueva Valencia. Way tambalan kung ano naman yung marason. Amo na yung nabaton natong informasyon alin sa aton nga Newsline na reporter sa probinsya sa Guimaras. Mga beach resorts hasta mga tourist destination close na temporaryo why sa may makakadto kay ginapangabay sa mga local leaders sa Guimaras ang mga pumuluyo nga tiner-anay sa ilang mga panimalay kay nagligad nagasaka ang numero sang mga na-infect sa COVID-19. Tegi na pangabay nila mga Guimaras noon nga kung mahimo hindi anay sagad pinakadto pakari kay mabudlay na ang infection o kon ang liaton-laton sang virus bla. Kung maglinaton-laton budlay ni lantay-lantay na habitat rang kaso lang gali COVID na. So amo na ang dapat nga kabalakan sang mga Guimaras noon. Standby kay Newsline Danny Villases. Dan unahon naton guro ang parte ni sa paguntat da sang ang serbisyo sa Nueva Valencia, mga transaksyones, tapos sa mga beach resorts na kagda mga tourist destination na Newsline Danny. Yes, Newsline Johnny, no? Kaya nato din confirm kay na sa kay Vice Mayor Paul Vincent de la Cruz ang Nueva Valencia kay may potensyal na baton na ining adlaw ngayon full day wala kinasang operation ang munisipyo sa Nueva Valencia kadibla sa main building, no? Kung sinungan nga sinang building na close na kay nasa bilog adlaw kag kabangod sa nagadugang, no? Sila ka mga nagadugang na mga positibo sa COVID sa bahay niya sa Nueva Valencia. But according to Vice Mayor Paul Vincent de la Cruz, na sa buwas Sabado, Domingo, pag sa Lunes, pita official,
So by Tuesday, mag-open na regular ang operation sa Valenza. Itindi ini sa question, no? Kay may ara na swab na isa ka empleyado dira sa munisipyo kay wala pa balaan ko ano sini ang resulta. At so kay Vice Mayor Paul Vincent de la Cruz sa Tuesday mag-open regular ang munisipyo amo yang adlaw Newsline Johnny. So may kita kinagin pamakot sa iya ang partibla sa itong executive order ni Governor Samuel Gumarin number 34. Ang damlap pa ko yung matulungan atong report na was aging dinihili ang mga foreign and tourist na magkadto sa mga tourist destinations, labi na sa mga beaches, ang mga domestic kaya ng mga turista, ginalaw sa ito, pero may limitasyon. But this time, according to Vice Mayor Paul Vincent de la Cruz, wala nagig na tugot kung sino man dira, domestic man o kung foreign na magkadto sa mga beaches o kung sa mga tourist destination ka mag-conduct ka ng mga pinnings, mga like for instance, mga birthday da o ano man ng mga anibersaryo, hindi na pwede labi na sa mga beaches kumida nga mga sa nag-tubunti kuda nag-biray-biray da hindi na pwede newsliner Johnny. Pwede mo ito naman naging report sa ito way back to sa mga last month kaya bigyan takop dira si Major District Leader ang ipisan pulis niya libre sa PNP gayon sa may dito yung taan may nag-report dito sila sa police station na may grupo sa ito nga nag-tipon-tipon dira that is illegal o naging isyuan sa ito si Major Ferrer nga mga tatlo no, hindi ko dumdum sa ito but the rest again pa-remind sila nga hindi nila pwede. So amo na ni ang resulta hindi gid pwede no. Kaya hindi pwede nga magkanda ka mo sa pagtipon-tipon sa din nila mga beaches sa Valenza kag mga tourist destination sa among nga banwa pati ini sa EO order ni Governor Samuel Gumarin sa province of Guimaras Newsliner Johnny. So, ang parte sa ara subong sa may quarantine facilities sa Valenza, may ara pala na bilin ng mga 40, pero possibly after sa 14 by next week, you know, mag-graduate na pag i-release ini sila, no? According sa kay Vice Mayor de la Cruz. So, aparte niya sa salvasyon, nga may dito man nga din surgical lockdown sa 31 sa sininga bulan ng Agosto, matapos man ang sininga 14 days na surgical lockdown. But according to Vice Mayor de la Cruz, ila-iling pagambalan sa grupo, pati sa Department of Health, ang mga barangay officials ng salvasyon, sa mga concern kung ano ang dapat timuon after nga matapos ang surgical lockdown sa barangay salvasyon sa Nueva Valenza sa probinsya San Guimaras. So luckily, Newsliner Johnny sa Buenavista, pagtapos naman ining anong ka mga polis sa maabot semana, kasi nga pag under man sa quarantine, no? Tuno sa kay Kapitan kay Kapitan Von Lamton, kaniga February lang siya ng Kagyapon, sige ang operasyon. So kay na dito kita, may dito nga mga labot dito nga nag-pekuratin sa mga papeles, labi na mga pablatter, police sa blatter, sa mga paperwork lang, may problema. Okay, pwede, sige ang operasyon. Basta, hindi lang mo magsulod sa munisipyo, ara lang mo sa sagwa. Ang hindi lang pwede,
mag-operate ang kwerpo mo ang pwede ng mga operations. No? Hindi pwede muna ang dapat nga pag-imuon. Now, mamawag kita sa kay Kapitan Bon Lamson. After this, ano ang next na move? Sige yun bala. According to Kapitan Lamson, depende una sa LGU, sa Department of Health, sabi na sa local, kung ano ang pag-imuon sa sining after sa quarantine ng mga tunggan. No? Sa pagkabay lang ang si Kapitan Lacson ang kooperasyon sa mga pumulyo sa Maradista tungkol sining magdo madamong ang nagadugang ng mga numero sa mga positive COVID-19 sa amon sa mga Gemaras sabi na sa banwa sa Queen Pista. Ang mga balita diri sa alinya sa province of Gemaras is Newsline Daryl Garces para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Danny Villasis nagikan sa Guimaras. 35 minutos na nakaligad sa alas 9. Ipabati ta naman sa inyo ang interview ta kay Atty. Gaudioso Hidospan, Assistant Regional Director sa Land Transportation Office may kang tanan sini sa pag suspend temporaryo sang Private Motor Vehicle Inspection Center sa paghambal nila ning mandatory bla nga dara kagin mapa-inspeksyon, no? Nga hindi kay sanguna gakadto kita to sa mga smoke emission center. Dito kita magpa-testing, no? Antes kita magkadto sa LTO. Di subong dapat dito kuno sa PMVIC. Ang DOTR, Department of Transportation, at least nakita nila ni ang ginpamatian nila ang mga palamangkutanon sang mga nagapanagiya sang salakyan. Kay kung localize ang renew pagparehistro sang mga salakyan, ano matabo iya sa mga salakyan nga ginbakal mo dito sa Metro Manila nga ari ka diri subong. Dito mo gidi pa rinyo. Hindi pwede nga dire mo lang iparinyo. Ano magasto ka pa? Pandemya. Amo ina goro nakitaan sa taga DOTR nga mabutang sila sa alang-alang. Pero kung gusto ninyo nga mag-agi sa PMVIC para mabalan nyo kung ano ang mga kakulangan sa inyong salakyan, pwede man, optional ina siya. Amo nang ginatag ni Atty. Gaudioso Hidospan. Pero hindi sila nga mandatory nga dito kagid sa PMVIC nga magpa-inspeksyon sang imo nga salakyan antes ka magpa-renew sang imo nga ORCR sa LTO. Yari si Atty. Gaudioso Hidospan, ang Assistant Regional Director sang LTO 6. So, buti ka naman ang operation sa atong NDIC. Pero, hindi na katuloy ang atong mga motorista. Kasi siyang you want to go to the PCC or sa NDIC. No? So, pili sila kung napaparesto sila antes sa napaparesto sa PCC. Kaya ma-agli o sa PNDIC. Hello? Hello? Oo. So, butang balon nga may opsyon ang mga tao, ang nagapanagiya sa salakyan, kung maagi siya sa PMVIC, kung mag-operate na, o kung maagi siya sa emission testing kay Tiara Manada. So, ang authority sa ating PCC, limit na lang sa mga truck, no? Oo. Ang autoritado na naman ang ating mga PCC
nga mag-emisyon sa light vehicle at motorcycle, including ang truck. Oo. Oo. Ang attorney nga gin amoy ni gini himo sang panaw sang DOTR. Siguro, damo guro ka reklamo kasi sa atin nga gawin lang at pag-implement. Ang mando sa atin nga department, yung tunahin na sa matulog pa, kay para nga maging matalinta ang pag-department sa atin ng mga motorista. May nagapamangkot attorney Dospan ang anong bot gid kuno hambalon sang gaor nga geographic area of responsibility. Ano ginabot hambalon? At yung ang daon na responsibility at nga sa Iloilo ang daon. So, gusto mo ang tanan na salakyan na dire sa Iloilo City sa Langlat. Registration na dire sa Iloilo City dapat dire din Parehistro. So, dire din mag-parehistro kan dire so ang sa parehistro dire din sa hagi sa PNBIC sa Iloilo City. Pero damo ang question kung dito na sila yung dito na sa Antique. Dito abi ni naging bakalang salakyan sa Cavite, sa Batangas. Yes, tama na. So, ang ina, ay pag-ibig na ito, sa aming China, no? In fact, sa last kong optional ka lang, no? Ang ang ating na pag-implement ito, at hindi mga nagtangan na bilang dito din, mandatory din ang DOTR. Pero after na din mandatory na naman, ito namin na naman nag-example, na wala ko mo matunang tayo ang pag-implement mo, hindi mo na napapagsinal, no? Susubong din na pinana ko na natin ng mga management dito sa pero ang imoon sila, ang akong namin at nindel sila nga ito gusto nila i-align na sa mga layin, no? Sa ilang ng silitrito, no? Isipin business ang kapulihan sila nga ito pasoson ang transaksyon sa atin ng mga activities. Sabagay, pero isyo man tornadoes man kung ninaling nga din bakal mo sa ibang nga lugar tapos diyon ang imo nga rin hindi ka makaparinyon sige dire bangod nga hindi pwede, no? Hindi pwede kaya dapat dito kay sa origin nga din bakla ni ugot lain, no? Yes. Yan mo na ang reklamo sa iba, no? Like sa buong pandemya. Kaya Parehas ang na-restore hindi mo na-expect na mabalik ito sa gawa. Kung magpa-restore lang sa iyo, plus yan. Hindi mo sa labas sa bamo. So, yan ang isa demanda ang mga na. In fact, dilitan ito na hindi na sa amin dito lang kung sa'yo dito. Kasi sa talong dito, maula sa mga gitara, ano ang resulta sa nila kapagtuan dito. Dahil sabay sa mga tradisyon na yung na sa importante sa mga order, so na-issue na natin. So, tanan-tanan nga PMBIC nga nag-operate na. Halin sa Bacolod, sa Rojas, kagiban pagid ninyong area kung may haragid man diri sa Region 6, tanan nga hindi makabig naton nga mandatory kundi optional tanan-tanan. Yes, optional na lang, no? Sa Rojas, pwede ka na-agit sa PCC, pwede ka man makabit sa Pembre, pwede ka na ito motors, no? Dito na dito sa Bacolod, pwede ka na-agit sa PCC, dito sa Bacolod, pwede ka na-agit sa Simatec, ito ang nato na PBSC na pinagay sa Bacolod. So, hulat naman sa bagong nga memorandum nga ipartner sang Central Office. Yes, laulat lang kami, dahil sa mga kalunan nila sa mga ito sa tao, ay para nga matauhay sa mga communication dito ang ginakatunan nila. Attorney Dospan, thank you so much sa tinyon ginatag ni mo dire sa amon sa Iloilo Newsline. Thank you very much. Thank you. Si Attorney Gaudioso Hidospan, Assistant Regional Director sa Land Transportation Office
Region 6. Hindi optional, hindi nga mandatory. Optional. Kung gusto nyo nga mag-agi sa Private Motor Vehicle Inspection Center, pwede man. Pwede man kamo makarekta to sa mga emission testing centers. No? Dito kamo agi. Dason na parinyo kamo to sa nga inyong salakyan sa LTO. Pwede gid. Kay ginastudyuhan pa ini subong ang GAOR o kung Geographical Area of Responsibility. Kay tuod mabudlay mo kung dito mo ginbakal sa Cavite, dito mo ginbakal sa Metro Manila o kung sa Batangas, alang-alang nga makadto ka pa dito para magparinyo. Di kunari na malang dere nga pwede man makaparinyo sa PMVIC, how come nga makadto ka pa to sa ginbaklan nimo kung diin mo ginbakal ang inang salakyan? So mo na problemahan subong sang DOTR kung paano ini mataod-taod, paano ini ma-reconcile ang mga records nga hindi na mabudlayan ang mga nagapanag-iya sang salakyan bangod ara kita sa pandemya. Bangod ara kita sa pandemya. So, abay pa nga nabatian nila nabatian ni tanan-tanan ang pahayag ni Attorney Gaudioso Idospan, Assistant Regional Director sang LTO6. Yara na sa atong linya atong koneksyon nagikan sa Antique, parte ni sa patay tublang nga daw ginapaantos pa angod nga ginlamudan pa pamulitika ambot ko nalubong na gid man. I-check tang report ni Newsline Romeng Antonio, palihog standby. Newsline Romeng. Newsline Romeng. Kamusta ang signal Newsline yan eh? Okay, ara na. Go ahead. Sanag. Okay, sa mga bot nga adlaw sang Lunes, malubong na gidman ang bangkay ni Mr. Baligwak sa barangay Aguila, Kulasi, Antique. Matapos nga ang iya mga kabataan ang nagkonfirmar kaina nga may isa sila sa kinala na pamilya nga may patay man nga nalubong sa municipal cemetery sa barangay Aguila, Kulasi, nga dugay na bilagan pwede makalkal. Pag bangod nga pwede makalkal, ay hatag na lang sa tula para sa iya tatay ang nasambitan na pansyon Newsline dami. Matapos nga ang municipal government inaagi sa inside sa simenteryo na Sintino Pordan ang wakay nagpagita ni Diyos abay kung wakay gidman na ni Diyos na may malugnan pa o kung ginsuod ang istorya nga nagagawa na pati ang pagpalubong, kung sino ipalubong, sino hindi sa simenteryo sa pula sang Timasti, intrapa diri ang politika nga makakomit para sa masunod na eleksyon. Kung sa ligan lang, ang banwa, ang dapat ipasiguro, sila mapasiguro nga ang tanan nga may patay, may malugnan, ginto do iyang dito ipalubong sa Santa Trinidad ng simenteryo na nagabalor iya sa 50,000 ang sistem na palubong dito. So man sa mahal. So pamatian tabang kanisa dyan ang interview ang kisa mag-istorya-istorya ay aton sa bata sa kining napatay sa aton sini na pagkitangutan ay inasang aga. Nang Madam Sinuto na imong ganingaran? Ronaldin Mercurio, bata kagit gini. Peryong Baligwat, Rapelyo. Oo. Ang kundi 5 lang kadlaw diyang lubong ang balsamasyon tatay mo. Kag whether you like it or not, ilubong. Daw nagka-problema kuno kamo sa kundiin ilubong dya primero. Anong problema to? Nang patbakante kuno gani ang ang patyo.
Kasi kinan lang ko no, magsaka ako to sa munisipyo. Malisensya ka na, malisensya guro kung ano man ihambalin ko to sa Kay Mayor kita magto. o kay Mayor, mawala kay Mercy para lang mangitaan ka lugar dyan sa patyo, malubgan. Need mo pa magsaka tos Mayor. Dran hambal. Completor Naagto lang bala to sa munisipyo. Oo. Pero completor ninyo papilis. Complete ko tanang aman papilis. So ano kuno tanang punto nga magto ikaw kay Mayor? Wala ala ko kamaan kung ano ang motibo nanda. Basta magto lang ko kuno to. Ano pagit ang ginahambal ni Sinora ni Philip ano kunong rason nga hindi pwede kalubang yan nakaschedule ron. Amo na ito, wat bakante gid lang. Urat bakanti. Wat bakante ang pansyon. Pwede na ako man ilubang ran. Ay, limitado na. Ay hindi ko na malabngan. Ay, hindi ko na malubngan. So kung Sa ana ni Lula nga to, hindi man kuno pwede. so kung may patay gali ron hindi rin malabngan patyo nga ran. Hindi rin kuno ran Ti Ginatbo Kinang- na kami sa La Gloria kuno to. lugatak rin man yung sitwasyon ka patyo ay. Gatak ran ng guro ran Ay, maan. So ora argit space. Wala rin kuno. Okay. Ay, maidjan. Pero maagto ka anay sa munisipyo. May Rigyan space. Ang maidjan ko ng lupa nga bertangan. Pero maagto anay ko na sa munisipyo. Abi ko urat space patyo blang nga ura argit ko ti lupa. Amo gani. Hamawat na ka namin nga gatak blang nga sanwanan mo kiso dura ka git tagan patay mo no. Bekan malita moran. Okay. Di kun bekan pa man pwede na mamiya ng ita Diyos basta sa patyo larad ta na mahimuan Kan uman. underground lang tanaran. Kung mabuhuan lang tanan. Oo. Basta ito do lang tabala kung di na hik makaro. Taman-taman ay kumpleto. Taman papel. Kaya bangad sa amo kato nga na patian nyo daw na dukuhan ka muna na daw na tigbong ni nga di naman. Gatingak kung ulo naman pa na magpinsa kung paano beran ay karaan taman ay kadi ay LG. Lima kaadlaw man lang ang limit. Tisandam lang basulon kara kundi na masugot. Ay. Ti dito kuno lubang sa diin. La Gloria. Sa La Gloria ay wati ang Din kuno tara. Din tanarang La Gloria. dyan sa pihak lang luto. Nora private na. Private run. Mahal. 50 mil tanan siyang kaano, hindi pa pwede mapatungan lang. Ah. Pwede lang ra darwa ka pansyon, itaan ko pagi ay bulog ko sa nanay to agi imaway sa darwaya. Oh. Kaya hindi pwede sang ano gid lang. Hindi ka makawa, di ta ko magkwarta ka amukran. Ay saka ay 50 mil ha, sang kabarlayan tanan kong tuuson mo. Kadya po kumaan nga pati lub nga nay karon dapat normal prosesyon tabo ga agto paglis mayor. Ati sige. Pero sorry na sulbar gid man. Ngayon na ano naman, ginagtunan ko ang pamilya, ay okay ko no. Ay na, Di kamo pag di tanaga ngita medyos masulbar di, ano ba kita kinanlan. Kaya sinuto ang pantyon nga bulon agad lang magibuhi. Ano ni Doring atong giya. Kamo gid na ni istorya. Ako mismo nag-istorya to. Ti okay man kuno, what problema man tanan. Ti kunura gali to raw. Hindi dam ngitaan medyos. Ngitaan taliwat yung ano lamang. Ate sige. Thank you mananga. Thank you madam. Okay, thank you. Meng? Diyan Oh, grabe kanyos line. Kanyos line, Romeng. Grabe no, gasala-sala espiritu gali sang patay manginamo sini no. Kay nga lamudan pa politika sang buhi. Ate mo gani itinanglan mo gid lang mga kadto pa sa mayor. Kung makadto ka sa mayor, ang ining dinambal nila nga waay na sa bakanti. Sa bakantihan ako. Grabe no. Tikon puno na da, why na bakante nga magambal si Paul Toriro, ang ina nga patyo hindi under sa inyo paris sa inyo abi nga simbahan da. Kay ti iba niya diri syudad under ya sa simbahan mo. Di ina da under sa munisipyo. Iyang iniya sa munisipyo. So kung mo ang may poder
nga kung maghambal na si Pulturero nga way na sang bakante, depende na sa mayor. Amo na ang gawa na kay lisensya pa kay mayor kung tuod ang ban niya din ganting tuod ang ban niya ura di country kano may mo magyapon sa mayor ko at ganti ura naman tik nang nan ura naman tik makanti pero ang problema may nakanti na ang garanti ang mayor gali nagatako sa signal kung makanti ko lang tiga bayad ka bayad ka nga magpalubong ka na da. So ang nagahatag sang go signal nga may bakante ang mayor. So kung hindi ka magkantos mayor, wala sang bakante. Amo na bot nga hambalon? Daw amo na kay ang urak pa lang din record, urak na nang ginambal ang historia kaya kita mo daya ang pamilya nga kung diya kalyado ni mayor. Dapat nga bay tama nga kung pamor ba dyan sa mga ayok na kubyak kulik. Sa kinanglan na ang servisyo kung kubyo. Ay kang ligat leksyon, ura dyan ang kulik yung sa present nga mayor club dito sa na nagbulig sa kadya daw amo magyapon kontrahan ka mayor ang pumuligan kang pamilya nga dyan. Ngayon nagapangabay nga kung marabot ang eleksyon, kung sana mo nilubang, at ang imo pamilya, hirang-hirayan lang. Amo na masadya dira sa inyo, natamaan ka pamulitika. So kung supporters ni Mayor, may bakante. Kung hindi ka supporters ni Mayor, wala bakante. Amo nang simple nga tinaga sa paghangopta kay na sa interview mo. Kaya mo gid na sa newsline dyan, may kayo na una, ang posiso, hindi sa iba nga banwa dyan ka dyan, basta magpalubong ikaw kay imo minapay. Gusto na dyan tubugatin ni Mayor ng lisensyahan, pirmi kang tao nga may hamakyan, kung 3 days na klubang kung hindi. Ayun na una, makadugang pa dyan kobra kang mga alkalde. Ayun na una, may in-charge dyan ka sa simenteryo. Si Pulturero. May ang presumption pa, ng simenteryo, may arak available ng lalubungan para sa may mga napatay kung gusto nila ilubong sa municipal cemetery sa Paraguayat Banwa. Angay na bukaron libro ya. Libro ni San Pedro. Inaya libro ni si Pulturero. Para mabalaan ko na no pakdako sa bakante na da nga lamudan pa pamulitika. Sige, Kanyos Line Romeng, base buwas, may mga update ka palihog. At sige, amo lang na madulong sa report. Dire, gikan sa tisa, kung diyan si Kanyos Line Romeng Antonio, naga-report para sa Iloilo Newsline. Kabudlay man niya sa Antique, no? Kagamay nga probinsya, pero kung parte sa pamulitika, grabe ang Antique. Kita nyo? Bisa na matyan na, patay na pamulitikahan pa. Hindi ka makalubong to, dali-dali, kung hindi ka supporter. Hindi ka luluhoy man pamilya, may lang may nag-offer to sila. Ang pansyon to sang isa sa mga pumuluyo sang si Baste, luoy guro sila sa pamilya bla nga wala-wala man ginbungkal to para dito na lang igulo ang ilang himata ay hambal sang si Pulturero may ara da bakante basta lisensya lang anay kay mayor hindi siya makadesisyon nga siyang si Pulturero siyang in charge dira sa patio kung wala sang panugot kay mayor pero kung supporter ka, insigida may bakante. Amon ang mabudlay. Ang si Pulturero, nga gintugyananda, nga siya alas San Pedro Contane, katapusan, ang mayor pa mag-decide in preparation sa iya nga kandidatura sa eleksyon. Namin na, ang mayor, mo nabi gadiktada, dasan si Pulturero himon ng vice mayor. Pwede man na? Pwede na bro. Check naman nato ng koneksyon ta sa Region 2. Mga 5-minute report. Upod sa kaya Kanyos Line Alex Saspa, kay isa na to kagatos nga mga kamang ginatag to sa Philippine National Red Cross sa
Cagayan Valley Medical Center, nag-surge na, saka na gid ang numero sang mga COVID nga na-infect. Palihog standby. Newsline Alex. Newsline na Johnny. Si board member Attorney Mila Lawigan sa 3rd District sa Cagayan. Co-chairperson sa Philippine Red Cross Cagayan Chapter. Nagpadala sang 100 ka mga kama para sa isolation facility sa Carig Integrated School. Nagindala sang Cagayan Police Provincial Office sa nasabit na sulahan. Suno kay Attorney Lawigan, ang pagbinuligay sa city government sa pagig-araw kag Philippine Red Cross ang mga cater sa mga tao nga infected sa COVID-19 nga mga asymptomatic kag mga mild symptoms kanyas lang dyan eh. Samtang ang mga patient nga malala ang kondisyon sa ilo sa Cagayan Valley Medical Center kag may naka-standby nga mga ambulance alin sa Red Cross headquarters. So ining 100 mga kama kanyas na dyan kung may dalon sa Cagayan Valley Medical Center na mga mild na mga infected sa COVID-19, iga sa ilo rito sa Carig Integrated School. So kung medyo malala, ibalik sa ospital kanyas lang dyan. Nagsaka na gid ang mga na-infect daw? So ini ang pagpanghanda. Peter kanyas lang dyan So may pagpanghanda ng Philippine Red Cross kag provincial government ng tagsaka probinsya. Kung ang Cagayan Valley Medical Center amo ang sentro sa region to kanyas lang dyan Oo. So why pa man nagsaka gid ang mga na-infect sa COVID? Hindi pa gid man kanyas lang dyan tungod kay di na amat na karon sa isolate ang tanan ng mga nagka-infect ng COVID-19 kaya ang nadala sa contact tracing. Kag mas ako kung ang local government kag mga taga-DOH pag libot kag pagpahanumdom sa mga tao. Kung paano malikuan ang COVID-19 ganyan dyan So bilang pagpanghanda lang. lang. Roger kanyas lang dyan Dari sa Banwasan di po nagpagwa sa executive number 30 si ang mayor sang Difon bangod sa disinfect ang bugos nga municipal hall sa Banwasan di po kanyas lang dyan subong adlaw. So, may update dari sa Region 2 in the report kinatawag sa inyo sa Afghan Cyber TV sa Wi-Fi na naman sa Progress at Pantilog Sipon Terino. Alin dari sa Region 2, Cagayan Valley. Ako ang inyong Newsline Alex Haspa para sa Iloilo Newsline. Mandamo nga salamat sa report ni Newsline Alex Haspa live and direct sa Cagayan Valley Region. E-check naman naton nga Newsline reporter nagikan sa probinsya sang Iloilo upod sa kay Newsline Ruel Arbael Palihog standby. Newsline Ruel Arbael, go ahead. Maya dayad ging gabi kanus line jani kag subong man kanus line sweet don kag sa aton sining mga kanus line no nga nagatutok sa aton sining programa maya dayad ging gabi sa inyo tanan. Yari na mga balita nga gikan diri sa probinsya sang Iloilo una diri kanus line jani ang natabo dira nga hacking incident dira sa Banwasang Uton kahapon.
Kung sa diyan isa sini ka biktima nga si Jan Centino no, 27 anyos nga residente sang barangay San Jose, Dingli, Iloilo kag temporaryo nga nag-istar dira sa banwasang Oton, Iloilo nga kung sa diyan ni siya ang ginlabo no o kon ginlapad no sang isa sini ka suspitsado nga gikilala kay GM Hito, 32 anyos no nga residente sang taga Gimbal gid ni siya. Natabo ang insidente sa dira sa barangay Butong Oton, Iloilo nga kung sa diyan ning suspitsado kag ang biktima ang nagbinaisay no kag sang ulihin no ginalapad ni sang nasambit sining suspitsado ining biktima tungod man sa hindi nila sini nga pag-insidahan ay no kag preso no sa subong dira sa Oton Municipal Police Station ang nasambit sini nga suspitsado no kag sa dugang naton sing balita isa man ka belated incident no kon shooting incident ang natabo dira sa banwasang Haniway kahapon no or rather no sang nagligat piningadlaw pang kahapon na ini siya turnover no sang isa sini ka barangay captain sang barangay Atimunan, Haniway, Iloilo ang ining suspitsado no nga nagtiro patay no sa iya sini nga bayaw nga kung sa din natabo ning insidente sang ligad nga adlaw lang no kung sa diyan sunod aligasyon sini sang suspitsado nga ginalugos no sang biktima no ang nasambit sini ginalogos no sang biktima ing iya sining asawa no kag kaduwa niya gid mabtan nga ginalogos gyapon sang biktima ini nga nasambit niya ang iya sining asawa so tungod nga sa una niya sige pagka ano no nga pagkabot no ginapahog no sang biktima no iya asawa ko no nga hindi magpanugid no apang nabtan ni sang nasambit sining suspitsado kag wala sa sang mahimo no is because nga natayaan man sang armas utang ang nasa ang iya sining asawa samtang ginalogos no sang biktima no kag that's why nga ginbalikan niya kag wala niya mabtan ang nasambit sini nga ang sangulihin no nga gintero niya ini wala niya mabtan no kag na didto na abtan niya sa isa pagit kapayag kag natigayon niya no nga matiruhan ini nga sambit sini nga biktima kag patay gud no kag amo na to natabo no tungod nga natabo ining sa lugar kanusayan dyan sa isa ka nabukid nga bahin no nga sa barangay Timunan ngini nabukid nga bahin no sa Haniway, Iloilo kag malayo no malayo ang responde kag malayo man sini nga magpangayo sa bulig ang mga barangay official sa Municipal Police Station dira sa banwasang Haniway. That's why nga kahapon lamang no na tigayon nga makasurrender o kon gindalasang nga barangay official ini nga nasambit nga suspitsado nga ginaligar niya nga ginpatiro niya ning biktima gamit ang 12 gauge shotgun nga ginalogos ko no ang iya sining asawa no so way pa mabalanas tubtob sa karon kung baga pasakaan ni isang kaso kung anong plastada sini it's because nga ginapadalman ba sa pulis ang tulid nga investigasyon sang sining insidente tungod nga ginaligar sa suspect nga ginalogos ang iya sining asawa no sa dugang naton sing balita dira gapon no sa banwasang Oton no isang sining ka theft incident no ang natabo sa gagapon dira nga kun sa diyan na samtang busy ning biktima nato no inago lang naton kay Brian no 22 anyos nga residente no sang barangay Poblacion East, Oton, Iloilo samtang busy ni siya sa pag-email no daga ranking dira no isa ya pagin nga cellphone nara sa likod niya kag may namangkot sini nga tawo sa iya sini nga likod because nga malapit ni sa tinda no kag may nagapamangkot sa direksyon no ang tawo sa likod niya samtang kumo nga busy siya gintudo or gahamba lang sa prosige ang dot niya sa cellphone niya nga isa ang ginampangan niya sang email no kag sang ulihi na ripadaan niya nga wala na isa niya ka cellphone no, sa likod niya samtang nakapungko ini siya kag that's why nga na notice niya ka nadunduman niya nga maamo na lamang yadto nga tawo nga namangkot sa iya sang direksyon kumo nga busy sa nag-email kag posible nga mo nadto ang nagkawat sang iya sini nga isa pagid ka cellphone no. So uli naton sining nga balita Sir Kanuslan dyan no sa banwasang Lambunaw isa naman ka wanted person no nga kausa din ning wanted no wanted din siya sa kaso sining nga murder ang nadakpan sang Lambunaw PNP kahapon ginkilala ini nga suspitsado nga si Jomar Clemente no 33 anyos nga residente sang barangay Kabatangan, Lambunaw, Iloilo kag natigayon gid no nga madakpan ini siya sang Lambunaw PNP kahapon kag ang arrest warrant no gina-issue sa nasambit sining nga suspitsado nga pirmado ni Judge Teresa Gaspar no sang branch 33 sang RTC 6 no kag wala sang gina-rekomendar nga piyansa ang korte para sa temporaryo nga kahilwayan sa nasambit sini nga suspitsado no so hunong karon ang suspitsado tra sa Lambunaw PNP kag ginawlat na nga pag-turnover sa nakakaigo sining korte.
So mo itong madulong naton sini nga balita gikan diri sa probinsya sang Iloilo sa gihapon ini ang inyo sini nga Kanusline Royal Arbael or Kanusline Royal Arbael para sa Iloilo Newsline. Thank you so much sa atong koneksyon nagikan sa probinsya sang Iloilo, Roel Arbael, Newsline Roel Arbael. Sa mga gimaras nun, basi gusto nyo nga magpabulong sang inyo nga ido o sa kuring magpa-immunize, dalaan nyo sa Vitron Animal Clinic. Iya ni Dr. Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian, ara na willing nga magserbisyo sa mga gimaras nun. Ang iya nga bago nga klinika, magpakadto ka sa Santa Teresa, ara sa wala, sa unan lang sang Dominic Funeral Parlor, unahan ng nada, alinda sa rotunda sa may Jollibee, mga 300 to 400 meters away, sa ubos-ubos lang na tabok lang gid karsada sa sang transmitter sang PTV ayara sa left side, no? Pangitaan nyo da ang Vitron Animal Clinic, rehistrado nga veterinarian, garantisado na wala kulba ang inyong sapat kay ara na sa kamot ni Doc Ronnie Galia, no? Matatapon pa ina siya mapinalanggaon kag willing ina nga magbulig sa inyo, handa man nga discuss kung ano ang nagakangay sa inyo nga mga pinalangga nga sapat. So dalaan nyo kay Doc Ronnie Galia, no? Going to Santa Teresa, yara sa left side ang iya nga klinika, Vitron Animal Clinic. Mayong gabi pa? kay Erwin Alison Magarzo, May Rapita, Rika Mizuki, Hernani de la Cruz Galvez, Cara Mestember, kay Tokone kag Antinine, Diraman kay Mama Bining, kay Maya kag kay Andre. Sa mga kaupod ni Ros Alin Sangaw, sa ilang alyansa, salamat man sa pagtanaw kag pagpamati. Sa tanan-tanan nga nagamonitor, thank you so much. Sa pamilya Baat, kay Auntie Tintin, kay Torodni, kay Ford, kay Mylene Galvez, Diraman sa kay Saysay, kag kay Valerie, mayong gabi. Sa kay Nong Nonoy Mark, kay nang Roxanne, kay Yana, kag kay Johan, Diraman kay nang RK, kag kay Nong Mark Kalamba. Kag sa mga pumuluyo, sa Kagawad, kag sa Tanod, sang Barangay South San Jose, mayong gabi. So diri lang kita kutob sa atong nga pagpangalagad. Biyernes nga edisyon. Popot nang sa atong technical partner kay Toto Jeff na. Toto Boy Jeff. Kagay Nonoy MJ. God bless us. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz. Ako naman Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag mayong gabi, Pilipinas.